Gin-aprubahan na sang Sandiganbayan 6th Division ang motion sang Office of the Ombudsman nga i-consolidate ang mga kaso nga graft kag malversation. Bato kay former ako Bicol Representative Zaldico kag pila ka mga opisyal sang Department of Public Works and Highways DPWH sa MIMAROPA amuman sang Sunwest Inc. Matandaan nga ang graft case yara sa 5th Division samtang ang malversation case yara naman sa 6th Division. Suno sa resolusyon sang korte, nagapakita nga naghalin lamang sa isa ka transaksyon ang mga kaso kag pareho man ang mga involved nga personalidad. Ginpahayag pa diri nga sa nagligad gin-raffle ang mga kaso sa nanaytuhay nga dibisyon bangod wala pa nasuguran ang formal nga investigasyon. Ginsiling sang korte nga sa pag-consolidate sa mga kaso mas mapadasig ang pagproseso kag pagresolbar sini. Naibaloan nga nagugat ang mga akusasyon sang graft kag malversation sa ginapatihan nga maanomaliya nga road hike project dito sa Nauhan, Oriental, Mindoro.